Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Mayong hapon sa inyo tanan, mga pinalanggan itong mga tagpalamatikag. Siyempre, welcome naman sa itong pagpangalagad sa palituntunan. This is my life. Karon nga adlaw Sabado,
Hulyo 11, tuig 2020. Ang aton man pagpangamusta sa inyo tanandara. I know ang mga ginkawilihan sa aton mga senior citizen pagkatapos paniyaga. Relax lang ka mo dara. Sa kutob sa malabutan sa aton pagpangalagad sa sininga hapon sa palatuntunan, This is my life. Sa inyo, madamo nga salamat kag maayong hapon gid. So, kinahanglan mangin mapuslanon man ang aton bilong adlaw para sa inyo dara, binuligay mga kabataan, upod kay nanay, kay mama, kay tatay, or kay papa, tita and titos, lola and lolo, kay titingob naman mo na magluwas sa iba naton nga mga ginikanan nga sa gihapon work from home, may ara sa gihapon, may ara na kita iya nga nagatrabaho Lunes tubtub Biyernes, Lunes tubtub Sabado, may ara pag weekend, tililipon, hasta na naman buwas, Domingo nga adlaw. Pasalamat kita sa gihapon. Diba? Dari sa Metro Bacolod, kon ang COVID-19 ang paghambalan, pero hindi sa gihapon kita magsalig. Hindi gihapon kita mag-amat-amat na pagusto, hinay-hinay sa gihapon. Sa padayunon gihapon ito ng aton mga ginapanghimo nga pagtakod sa aton face mask kung magwa kita, ang pag-obserbar sa social distancing, ang paghugas ang kamot, syempre, may dala alcohol o kung sanitizer man, di ba mga anak? Yes, dawi, ara na always na natawi na. Sa aton man mga kaiping, nga mga kaislahanan, kag kaprobinsyahanan, mayong hapon sa inyo tanan. Sa nasiling na naton, updanay kita ni Tita Wilma tubtubtak na alas 3 sa karon nga kahaponan nun. Paagi sa inyo dira mga radio. Of course, Tita Wilma, 684 kilohertz sa inyo mga transistor radio. Magluwas sina sa mga may cellphone dira, may mga Wi-Fi, may mga internet connection, of course, tawi kung ano man ang inyo dira mga gadget o may desktop ka mo. Yes, pwede man kita gihapon maka-updanay. Pagi sa Facebook, pwede, ara, Facebook Live. Kung open ang inyo sa Facebook account, search nyo lang Action Radio Bacolod, and from there, videos, ara, my live, click nyo lang. Updanay kita ni Tita Wilma. Sa ato naman website, pwede gid. Log in lang sa www.actionradiobacolod.com.ph. Sa mga yugoy naman sa YouTube, pwede man ninyo makita kami dira na sa tanan ng mga public affairs program sang Action Radio Bacolod. Kag ang This is my life, my ni Tita Wilma, yes, pwede gid kita dira makaupdanay. Sa YouTube, search nyo lang Action Radio Bacolod, This is my life. Sa nahambal na nato ninyo mga istorya man sa kabuhi nga luyag ninyo ipaambit sa iba naton nga mga kauturan nga nagaupod sa kahapon sa aton dari iya sa This is my life. Mga istorya sa kabuhi nga hindi ninyo malipatan na kahatag sa inyo sang leksyon o kung inspirasyon man, pwede kid. O kung problema nga ginaangkon ninyo, nga luyag ninyo pa ngayon personal advice ni Tita Wilma, personal nga opinion. Nga kung hindi man kita makahatag solusyon sa ginaangkon ninyo nga problema, bisan paano, magkapamag-an kita kag makapataway sa inyo balitsyagon kag paminsaron, di ba? Kasi din at the end, ikaw mismo nga natungdan makahimo sang maayo, epektibo nga solusyon sa problema. Paano tawi? Di ka na mag-uyang kwarta, hulog sa post office. Winin kang post office, pwede na basta may FB account ikaw. Search nyo lang the personal account ni Tita Wilma. Wilma Antupina Sugaton. Dira, may send message, click nyo lang. Pagkatapos, pwede nyo dira ma-send. Pwede nyo man mahinago ang inyong mga ngalan, kagang inyong mga address. Protectionan man ina ni Tita Wilma, di ba? Okay, go kita. Kag syempre, karon nga hapon, sin Sabado sa nahambal na naton, bantayan man aton matahom nga lalantunon sa sininga hapon kag magluwas man sina syempre Tita Wilma ang aton man mahatag nga topiko sa inyo sa sininga hapon nga makahatag man leksyon sa mga ginikanan, sa mga kabataan, sa tagsa kapanimalay na nga mapuslan man naton, no? Karon nga hapon inang mga mahatag kita pilaman ka mga pamaagi, no? Mga pamaagi para makatuon ang mga bata magrespeto.
ipaambit nato nila sa mga ginikanan. Sa mga ginikanan nga naghimo na nas kabataan nila ti nami gina siya ya, no? Kag sa mga ginikanan man naton nga ang ilang kabataan nagatubo pa lang na tudluan naton kung paano magrespeto ang aton mga kabataan kag kabaluman magrespeto sa kagamitan sang iban o kung pareho man nila nga mga kabataan. Kati siling nila kung ano matun-an sang kabataan sang gamay pa madala nila hasta nga magdako sila kang mapangabuhi nila mo, di ba? Yes. Kag ang ginger o kung ang luya, na kabalugi kita kung ano ina ka powerful nga klase iya sang tanom. Damo gid na iya mabuligan niya kag hindi pa ka magasto kabudlay lang gid, no? Pahibaluon tama na benepisyo nga mahatag sang luya sa aton sa sininga hapon, di ba? Mira Luna, mayong hapon lang daw na dula si nagakasubo. May nakita ko na ginang nagakasubo nga nakaupod sa aton. But anyway, okay lang. Alauna 33, Action Radio Philippine Standard Time. Magsiling gani nga nagakasubo. Do halos na nagakasubo na Tita Wilma. Ang mga may television, di ba? Nagkakasubo kay siling nila. Tawi ang amon ginalantaw ya magluwas sa mga balita adlaw-adlaw, mga teleserye, ang mga damo sila sang makuha man. Ang aton man suporta nagaupod man sa mga upod naton sa trabaho, especially sa ABS-CBN. Pero ang hambal gani ni Senate Minority Leader Frank Drilon, naging kompararya nga martial like press ang natabo iya nga nangin butuhan sa Kamara sa ABS-CBN franchise. Nga ginkumparar ni Senate Minority Leader Frank Drilon sa nangin tindog sa mamantala sa 1972 ang pag-deny, ang pagbasura sang manubo nga panalgan sang Kongreso nga matagan sang bag-o nga franchise ang ABS-CBN hambal ni Drilon. Sobra gid ang iya pagkasubo no sa natabo kag hambal niya nang ibabaw siling niya nang ibabaw ang demokrasya kun may natabo nga kahilwayan ang mga mamantala. Ginatutukan niya suno siya maging patigayon nga hiwing sa Kamara na kumbenserme siya nga yes, ang sala gid lang sang ABS-CBN amo nga may mga natapakan ini no nga mga masiling naton poderoso nga mga politiko. Kagintawag niya nga sword of Damocles na nga permilang kuno nagkabitin bala sa ulong iban nga mga media networks kag ginagamit inasang pila ka mga politiko sa diin gusto nila. Amo ni ang punto ni ni Drilon na tiangot sina yung mga political issues wala tada karita sa kalingawan ta, no? Angot man sila tabo kahapon nga pagbasura iya sang application sa franchise sang ABS-CBN sa ato naman mga artista. Hambal naman sa mga kapamilya stars, bow. Siling nila hindi nila malipatan ang adlaw nga ini. Kay syempre, do sa ano blang mga balatyagon, mga empleyado, kamo mga talents, celebrities, kamo sa among nga network, daw naglupok para sa ilang pagpasara sang ABS-CBN. Pinakamasubo nga adlaw ina kahapon para sa tanan nga mga kapamilya stars, tanan nga mga empleyado, kag mga pumuluyo. Mga pumuluyong Pilipinhon nga nagapaabot kag yeso, tawe nagalaom, may ara pa nagapangamuyo tuod na iya na damo gid nagapangamuyo nga mabalik kag ma-renew ang franchise ng ABS-CBN. No choice kay nagtapos ang butuhan kahapon sa House Committee on Legislative Franchises. Daog yang hindi pabor mo, daog yang hindi pabor nga tagaan bago nga franchise ang network. The moment nga natapos ang butuhan, nagwa nga resulta ano gani, Tita Wilma? Nagbaha man sa social media. Of course, ang kasubo. Kasubo, kaakig sa mga tao sa natabo. Ilabi na sa mga kapamilya stars. Kag una gito nga nakitaan tabalang nga nag-post kahapon si Bea Alonzo sa diin nga sulat siya, caption. Tapos na ang butuhan. Nakatulala, parang panaginip. Yakap mga kapamilya. Amo na yung iyang post. Ang kasakit naman sa balatyagon, nga gin-post ni Angeline Quinto. Siling ni Angeline,
Kaya sa lahat ng kapamilya sa buong mundo, hindi natin kakalimutan ang araw nito. Napakasakit ng ginawa niyo sa pangalawang tahanan namin. Sa mga katrabaho ko, napakarami niyong sinaktan. Napakarami niyong inulila. Nasaan ang puso niyo? Amo nang pautwas man ni Angeline Quinto sa iya hinakit. Tekon si Martin Rivera naman nag-post man sang art card nga nasaad sa art card nga, wow! It's so obvious. Congress, you think you panis the network when you actually a crippled nation? May hashtag pa na nga, hashtag so obvious. So obvious. Yes, hindi man magpauli siyempre si Ann Curtis, siling ni Ann Curtis sa iya post, I am lost for words. My heart breaks for everyone that is affected by this. Siling niya, from our bosses to all the employees and the loyal viewers of ABS-CBN, it is indeed a very sad day. I know people won't forget this. Maraming salamat sa lahat ng sumuporta at nagdasal. I stay hopeful that somehow this isn't the end. A big hug to my kapamilya family. Amo na yung post man ni Ann Curtis. Pero abi ninyo si Ria Atayde. Si Ria Atayde, wag sa kapugong mo. Nakapamuyayaw gid siya mo sa iya tweet. Ay, siling yan amo nang tweet niya, gets niyo na in-expression man bala kung kaisa sa atong presidente. Amo nang iya na napamuyayaw man. Bisan si Paulo Avellino, nakapautuwas man, ha? So, pero ang hamba lang gidya, simple lang gidya ang ginbutang ni Paulo Avellino, ang ginpost niya, no words, just sadness. In capital letters na. Di ka ba lumanta si Angel Luxin, isa sa mga pinakaunang nga nag-post kahapon matapos ang butuhan. Niya tapos ng butuhan, siya tapos na pong butuhan. Kami po ay tulala at hindi alam kung anong gagawin. Gusto ko lang po magpasalamat sa ilang taong pagtanggap niyo po sa amin sa inyong mga tahanan. Si Ma Salvador Damo, sila pero kay ti mga kapamilya, tagaan ko gini sila ya tsansa. Nga mabatian niyo. Kay ti, bisan kita. Na, bisan mamati ka lang sa aton mga young ones kung maghambal ambot lamang giliw, no? Siling ni Maha Salvador, sa 70 plus na ayaw i-renew ang ABS-CBN, bakit po? Bakit na? Bisan ang kapuso actress ganito nga si Jeneline Mercado, nag-post man sang iya pagpagsigsimpatya sa mga kapamilya, di ba? Gin-post ni Jen, gin-post niya sa Twitter, sige niya, isang mahigpit na yakap para sa lahat ng kapamilya. Na-sympathize man siya. Nag-aupo ng Yabalatsyakon. Siling naman ni Liza Soberano sa iya Twitter account to all the employees who are greatly affected by this. I'm sorry. They aren't sorry. Sometimes si Jay Cuenca naman, pasalamat sa ni Jay Cuenca na pasalamatan niya mga nagboto para matagaan franchise ang network. Kag wow, isa ni Jay Cuenca ang mga ini. Kalakip na dira si Congresswoman Vilma Santos. Sinya, the 11 who voted for the 11,000 employees of ABS-CBN, maraming salamat po sa inyo. Amo ng tweet ni Jake Cuenca. Kung ano man ang mga balatsagon, nilati mga balatsagon sa mga kapamilya, na, di ba? Tanan-tanan. Pero wala nagadula sa paglaom. Nga sa gihapon mabaliik ina. No? Kabay pa, no? Kabay pa yan. Ay, saylohon tabla na itawe, dali lang. Ang aton gali Philippine Postal Corporation ako ng PhilPost sa Lunes, July 13 na magapagwa sila sang special stamps na magapagwa sila special stamps ina nga stamps bilang pagkilala sa mga favorite workers bangod sa masiling bala naton dalayawon nga serbisyo nga nahimo sa aton sini mga frontline workers sa away naton against coronavirus o kun COVID-19. Siling ni
Gusto lamang sang field post nga hatagan ipasidungog ang aton man mga frontline heroes bangod sa ila dedikasyon sa trabaho sa pihak sang peligro na sa pagsulong adlaw-adlaw bisan ang balo sa katumbas na taya nila ila kabuhi mo, di ba? Yes. Pero makita man sa souvenir stamps nga ina ang iconic artworks ng aton moderno nga masked superheroes nga color blue. Inang color blue nagasimbolize ina sang stability and responsibility o kon kabakod kag responsibilidad. Sa mga nag-upod sa iton sa FB Live, makita niyo ang sample makita ninyo ang sample sang stamp nga ipagwa sang field post iya on Monday na ara ang mga masked superheroes ay ng mga color blue nga ina nga nagasimbolize ang stability and responsibility o kung ang kabakod kag responsibilidad sa aton mga frontliners. May 200,000 pieces ang na-print sang field post sa 8 ka nagkalanlain nga frontline heroes ina para man sa regular stamps nga igabaligya sa tag 12 pesos kada isa na gin-design ina sang in-house graphic artist nga si Rodin Teodoro. Kay magapagwa man sang special 5,000 pieces sang souvenir stamps para naman sa limited collector's edition nga may denomination nga 55 pesos kada isa. At least bisan paano mapasidunggan man nato ang aton sini mga frontline heroes. Kag isa pagid madugang pagid ko. Ga problema kamo sa inyo cellphone, sa inyo nga Viber, TikTok, iban pa nga mga apps nan. Kaya ga-experiensya naman problema sa nagkalain-lain nga application sa mga iPhone, iPad users, pareho sa Spotify, na TikTok, ang Tinder, pagid Viber, ang Pinterest, Waze, ang Bumble, SoundCloud, kag iban pa kag ang iOS nga apps. Di naga-encounter na sila subong sang problema. Pero actually, madumduman na ton sang last May, bulan sang Mayo, nakaangkon man problema ang mga apps, di ba? Kag ang Facebook Software Development Kit o kon SDK, nga amo man ang ginatudlo nga rason. Ti sa karon hindi pa ya confirm kung ano gid ang rason sang pag-down sa nagkalain-lain nga mga applications. Pero ti may ginpahayag man ang Facebook, siling nila we are not aware. Siling niya kay ginaimbestigahan man ang pagdamo sa mga errors sa mga iOS SDK nga amo iyang naga-cause sang pag-crash sang iban pa nga mga apps sa cellphones. Tinagpagwa man sang statement ang Viber, na? Ang Viber nga suno sa ila, linibo ka mga apps sa kalibutan kalakip mga at Viber ang nag-down man sang ila iOS iPhone bangod sa technical problem nga hindi lang dapat pagkabalikan kay ti ma-fix man na nila kuno anytime soon. Tinghaw balagin nila hindi pag i-uninstall kag i-reinstate ang Viber kasi siling nila hindi na naiya ma-fix ang problema. Ang Viber mabalik lang na siya anytime. Nagapangayo lang sila sang pasensya. Teka muna bala kung makita ninyo sa inyo mga cellphone, ilabi na sa mga mahilig sa TikTok, at least nabalaan ninyo ang rason kung nga ay nagabisyo lang na TikTok ang iban pagin nga mga apps dira. Spotify kapin pa mga mahilig sa music gamit nila Spotify tiga problema gin man actually tiara na amat-amat lang na maamat-amat lang na nila nga makayo. Ay launa 46 Action Radio Philippine Standard Time. Syempre Tito Wilma, relax lang anay ha. Hilay-hilay lang, lingaw-lingaw samtang inyo mga dulunggan nagapamati ang aton anay mga fans halin kay Celeste Ligaspe. Movie fan. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunyon kag negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Okay, movie fans, para man sa itong suni mga kauturan dira, ilabi na sa mga fans, of course, ang itong mga celebrity sa mga kapamilya stars na to, ha? So, relax lang, ara na mabalik na. Bangita niyo Scardo, maabot ginaya. Alauna, 49 Action Radio, Philippine Standard Time, relax lang. Balik si Tita Wilma pagkatapos man sang pila ka mga importante nga mga pahibalo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua,
likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. NCR, naada sila sa National Capital Region. Salamat gid, Jose Moncal Torilla. Monitoring nilang tawe. God bless. Say mo man. Mike Janseva, tawe mayong hapon. Monitor gid kami subong nga hapon. Tamiyaw ko gali si Lola Curit Vasquez. Salamat gid sa pagbisita ya kay Mama Tipoy dari sa Moises Padilla. Salamat baw nga mga anak kamo. Kag
Diraman kay Esed Sinya. Sis Jay, good afternoon. Thank you, Gid. Boga hilay-hilay, timing, Gid. Paamo kay na bala. Nakayuhuman siya. Kag kay Silbeth Yap, Action Wilma. Yes, salamat man sa imo. Good afternoon, Action Radio. Kag sa bugos nga nagapamati, subong keep safe always and God bless. More power watching from Cubao, Quezon City. Oho. Chona Lo Mationg. Good PM. I'm watching from Cebu. Please greet my family from Murcia. Thanks, Gid. Welcome man. Salamat man. Yes, Tita Wilma. Alauna 57 Action Radio Philippine Standard Time. Diraanay sa may Talisay. Sa may Magsaysay Street. Mayong hapon dira. Kay Inday Salisaw sa kay Bebs Roston. Tutukian kay Nunoy sa inyo tanan. Mayong hapon. May damogid nga salamat sa pag-upod always kay Tita Wilma. Diriya sa This is My Life's Action Radio, Lunes, Tubtob, Sabado. Pero tawe, ano ato istoryahan sa sininga hapon, aber? Okay, dugay-dugay tawa. No? Ang ato na tupiko iya para ni sa ato naman mga kabataan. Inang pamaagi bala para nga makatuon ang bata sa pagrespeto. Na? Makatuon sa pagrespeto pati na hindi lang respeto sa mga mas may edad sang sa ila, respeto, kundi kabaluman magrespeto bisan sa mga bagay or kagamitan sang iban. Na importante ginaiya. Kaya ko ng bata hindi ta na iya hindi ta na pagpaintsindihon kung kaisa kabaluman kita ang bata sa pagtubo nila blanco ang ila sina iya memorya kita ang naga-fill in sina no ang mga makita sang ila mga mata ang mabatian sang ila mga dulunggan nagasulod sa ila memorya hindi na mapanas not unless not unless nga kita nga mga dalagko, especially kung kita nga mga ginikanan, ang mag-fill in sina. Kag magpa-intyende sang sala, kag husto sa ila. Diba? So, ang pagtudlo sa bata sang maayo nga pamatasan, importante yan. Kag ang kaimportante man sang or importansya sang paghatag respeto sa iban nga tawo. Hindi lang sa iban nga tao, kundi pagrespeto sa mga kagamitan sa iban. Kagamitan nga hindi ila, di ba? Samtang bata pa, nagamat-amat patubo sila, hindi pa sila yung makaintindi maayos ang ila maginapanghimo, okay lang na, pareho lang na may makita sila nga, ay may dulce, ay abog ka namit sang dulce. Let's say, paborito sang batang lollipop, kwaon niya na iya, tindi na iya, kwaon lang, pwede makaon mo na. Pero kung nara ikaw nga may intyende, makita mo na mapa-intyende mo sa bata. Hindi na siya imo, hindi na siya aton. Pero kung gusto mo, mangkot akong sinuna, pangayuon takon kay manong mo na. Kung hindi aton, mabakalan ta sina. Basta hindi imo, hindi gina pwede nga kwaon nga wala ka nakalisensya sa tag-iya. Do something nga mo yun, hindi bala? Yes. Mabuligan ta ang bata nga makapamensar nga mahalungan ang kaugalingon niya nga kagamitan kag siyempre ang ka-importante sang paghatag respeto sa tag-iya sang gamit nga hindi iya. Galing siyempre kita naman nga may mga intyende kinahanglan may pasensya man ta. May pasensya man ta sa pagpa-intyende sa mga magagmay nga kabataan para nga tigagmay pa sila, makatuon na sila, kag makaamat-amat na sila yaang kunsang prinsipyo sa ila kaugalingon. Di ba? Yes, Tita Wilma, importante na iya. Ari, balaho, namin na papungkuon mo bata, istorya ka mo sang bata na tungod sa batasan, nga sa diin ang personal nga pagtuon, tama ginaka-importante, no? Para sa imo samtang gamay ka pa. Idalata na permi ang mga kagamitan nga hindi ila. No? Gamit ikaw sa mga term o kung mga terminolohiya o mga tinaga nga santo. No? Santo kag madali nga maintindihan sang bata. Bot singon magsanto, ibasi mo man sa pangidaron sang bata para mag-gets niya dayon. No? Kag sa iya level. No? Sa level sing iya sinipag-intindi.
Are, atag ta example, na? Explain mo sa bata ang kaimportante sang iya paborito nga hampanganan, na? Imo ni siya hampanganan, pamahambalon ta sa kung anong iya mabatsyagan in kaso nga kuhaon sang iban ang paborito yung hampanganan. Siyempre, kung kuhaon nga may lisensya, mahibli siya, mangakig siya, mangaway siya, manapungol or what, di ba? Kaya nga, wala naglisensya sa iya mo, amo man inang himuon sa iya, kung kuhaon niya ang gamit nga hindi iya or hampanganan sang pareho niya nga bata nga wala sang pagrespeto sa tag-iya. Yeah? Gets nyo? Ha, mga anak? Ari pagid. Tita or titos, lola or lolo, mama or papa, pasugti ang bata nga ma-drawing o kung masulat niya ang mga bagay nga masiling na ton paborito niya bala, pareho sang iya sini mga hampanganan or let's say stuffed toys na kag i-review sa iya isa-isa ang listahan sa iya mismo atubangan kag pamangkuton mo siya kung anong iya mabatsyagan, kung ang iya paborito na ang hampanganan madula, kung ang iya paborito nga hampanganan ginkuha sang iban o kung naguba, anong mabatsyagan. So i-explain naton sa iya na nga ang pagpalangga naton sa amo nga bagay pareho man sang pagpalangga naton sa pareho nila nga tawo or pareho man nila nga bata, di ba? Kaya si hambal naton nga syempre ang iban mo yang ka-playmate o kung iban mo nga tao playmate ha, ang iban mga tao pareho mo man kung ikaw may paborito nga hampanganan, sila may paborito man nga hampanganan nga kung madula o kung maguba makabatsyag sila sang kasubo. Kung gubon sang iban, mangakig, manginit, mangaway. Na kung anong imo mabatsyagan, amo man ang mabatsyagan sa iban. Kag isa pag ititawag mo, hambal mo man sa bata nga antes pa siya iya magkadto sa iban. Let's say, iban nga balay para makighampang maghampang or let's say butan sa sulod lang bisang balay may mga pakaisa siya o kadto to sa piyak nga kwarto at to mga pakaisa niya tudluan mo siya although nga bisan pakaisa mo na hindi sila nga daog-daogon mo lang kadto ka to para makighampang pero dapat mag-behave ikaw dapat dapat magrespeto ka man sa mga bagay-bagay nga iya hindi imo. Although nga pakaisa mo, lisensya kagid ko namian ka maghulam sinang iya nga robot-robot na or sang iya nga doll na kay although may doll ka pero mas nami pag itong iya wala kasi na masayong may ara man ko na, di ba? Ngayon kay tinami itong iya pwede bailuhan na ita or pwede mahulam ko na. Dira, makita mo ang pagrespeto tungod nagalisensya. Diba? Kaya ang iban nga kabataan ko, online na, pagsaway, mangakig, asadya na yun. Ariyo, ilibot mo man ang bata sa bugos niyo nga balay, samtang ginatudlo mo sa iya, mga kagamitan nga dapat niya halungan. Pwede man na. Para nga hindi maguba, hindi mahulog, hindi mawasak, hindi magkalabo ka. Do i-familiarize mo bala sa bata nga ina mga naka-display or mga nakapatong dira importante na. Ina hindi na dapat hampangan, di ba? Ina hindi mo ginapagtandugon kay manang mo na or kay kuya mo na. Kung gusto mo lisensya kagid. Nga malisensya gidhaw kay ti hindi na iya imo kay kun imo malisensya man na sila sa imo para wala gamo na kag may ara pagid na ipakita kag ipabatsyag mo gid sa bata ang paborito nga bagay kag ipaathag mo kun daw ano kasubo ano ang kaaki nga mabatsyagan o kun ano kasakit kun may matabo abe sa imo iya masiling na ton kung ano matabo sa ginakabig mo importante nga bagay para sa imo na tuod gid man kay kun ang imo balagamit maguba gubon da nila or bukon da nila or ihaboy nila is basurahan siyempre no bala maakig kagid na kinahanglan ipainchindi na sa mga kabataan ta kag bilang ginikanan apakita ginaton kung paano gid magrespeto sa iban
Hindi lang niya sa tao sa nahambalan ni Tita Wilma balik naman, kundi sa pareho nila nga kabataan, kagbisan pa sa mga kagamitan nila. Para sa mga namang ginabastos kabalasang iban, di ba? Siyempre, makita sa kabataan, amo na hambal naton, bilang ginikanan ipakita sa bata kung paano ka magrespeto sa iban. Bisan nga, wala ka ginarespeto sa iban nga tao, ipakita mo gihapon sa mga kabataan kung paano ka nagatinguha nga magtudlo sa pagrespeto sa iban. Ti kung ginabastos ka sang iban nga tao, anong himuon mo? Bastuson mo man sila? Hindi. Palayuan mo na lang sila. Talikdan mo sila. Hindi ka magpanaog sa level nila na. Kag hindi man pag-uyangan ang adlaw o panahon sa mga tao nga nagapagbastos, bisan pa dira sa inyo pamilya, pabayin na lang, talikod ka na lang, kadto ka na sa kwarto nyo na. Kag kadamo man sa mga tao sa kalibutan, tandaan mo na, hindi lang niya para, damo tao sa kalibutan, hindi lang sila. Kaya kung mga bastos sila ya, pabayin lang da sila, basta ikaw ya hindi amuna. Kag hindi mo man pagpasugtan ang kaugalingon mo nga permi ka lang nagapangakig, permi ka lang nagasunggod, o kung ginasubuan, kung ano man ang mamabatian mo nga tinaga sa iban nga tao na mga kabataan, ginikanan, kinanglan niya, ipainchindit na gina sa mga kabataan ta. Nga magsiling abi, amo na nga mga klases ang tao, bayin na lang na sila, yaari na lang tadi anay, kaya makita mo ang ilagin na panghimo, hindi nami, hindi ka magsunod, painchindi mo gidna. Di magsiling, di sinubiyang pangon ko, mo pa na makita mo, pabayin lang da sila anay, kung mamigo mo sila, miga mo sila, okay, hampang ka mo, okay lang. Pero kung makita mo gani nga silang ginahimo, hindi ka magsunod, ha? Nan. Kag kinahanglan mangin maayo man ikaw nga ehemplo sa mga bata. Inabala maghambal ka nga, himuon mo kung anong ginahambal ko, ha? Di ba la? Himuon mo kung anong ginahambal ko, ha? Masisa mo na hambal sa akon. Kinanglan himuon ko, gali kang ang ginahambal nila sa akon, salat himuon mo man. Siyempre, ang bata, way neking sindi. Sundo na. Pareho na lang na sa mga ina, mga signages bala. Lagaw, bika mo, let's say, for example, sa park. Ara na buta nga, don't pick flowers. But siguro hindi pwede na nga mangwa kada bulak, kaya hindi na pwede, di ba? Kaya mo nang ila na patakaran, na pa-inchindi mo na sa bata. Kaya may nakita ang bata nga may nag-utod sang bulak. Nanay, uging kwa yung bulak, yaho. Tisiling mo, hindi pwede nga sa ila, okay man lang yan. So, nanay, i-explicar mo sa bata kung nga natabuin na. Isa pa ang pagpanigarilyo, ang pag-inom sa makahulubong nga ilimnon. Nagahambal. Hindi ka magpanigarilyo, ha? Hindi ko gusto magdako ka, manigarilyo ka. Hindi ko gusto magdako ka, mag-inom ka sa makahulubog nga ilimnon. Ara, karon kayong amay pala hubog kag ang iya, sorry sa mga igo, karon kang iya simbolyo, wala patay-patay. Mama, nga si Papa, wala man na patay-patay, iya sigarilyo, nga ang permi malang si Papa hubog. Siling mo lain na, tinga daw, okay, malang si Papa, ha? Iloy, ipa-inchende sa bata. Kun nga. Kinanglan, sundon lang ang maayo, ibilin ang mga malain. Yes? Yes. Kag kinahanglan, ipabili naton sa aton mga kabataan ang mga maayo nga mga values. Ang mga maayo nga mga pamatasan. Hindi lang sa hambal, kundi sa buhay. Kaya nga matalupangdon sa mga bata, nga nami lang si tatay kag si nanay maghambal sa amon, pero ang ila ginahimo sa lakman gani. Mayo lang kung may ara pag makapainchindi nga ay kung sala na hindi niya pagsunda ang maayo lang kay nanay kay tatay sunda, mayo lang ka na magulang. Kung karon may ara ginikan ang kabataan niya si nanay, si tatay, ining permi lang kay gahaway, gahabuyanay lang na gani ko na numuuyatan, ginahaboy, di ba? May ara na nga panimalay nga subong sila.
Ginamian man ka mo, nga sundon man na sang kabataan, anong ila makita kag mabatian halin sa inyo? Kag amo man inang gwa sang ila pagpangabuhi sa ulihi? Ginikanan, gusto nyo ba lang nga amo kamo sina nga klase sang ehemplo sa inyo mga kabataan? Kung ano sila amo inang aton mga makita. Kinahanglan tudluan ginaton ang mga kabataan sa maayo nga mga pamatasan. Hindi lamang sa maayo maghambal nga magrespeto, kundi ipakita gid ang pagrespeto sa mga katigulangan, hindi lang sa sulod sang panimalay, kundi kung makakadto sila sa iban nga mga puloy-an, makahalubilo sila sa mga pareho nila nga mga kabataan, kag kabalo magrespeto, hindi lamang sa tao, kundi sa kagamitan nga hindi ila, kundi iya sang iba. Pero tandaan taman, respetuhon taman ang mga kabataan, bisan bata pa, no? Kaya nga mga kabataan na to, may mga tantrums no mo, di ba? Bisa may ginatago-tago pa na sila sa ila balatyagon. May ara man kabataan nga mga palasungkod. Pero ano man ang diferensya sang aton mga anak, kita nga ginikanan responsibilidad naton ang magtudlo sa ila sang kaayuhan. Importante gid na, di ba? Gani mama, papa, ang mga maayo para sa aton kabataan himuon ta. Munting Bituin, halin kay Gary Valenciano para sa aton mga kabataan. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulunod kag negosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak Siya na aking bituin para man sa itong sa mga palanggang mga tagpalamati. Okay, Novi Valencia Supaldo, thanks gid tawe. Okay. Always gid ga monitor pamilya Camatso, Sibonga family, Herman family, Lingoste family, kag Odi family. Diri sa Barangay Hagimit, La Carlota City. Thank you gid Tito Welms. God bless and keep safe always. Salamat gid Allen Camacho. Tito Wilma, good PM. Hello lang kay Lucy and Ramon Achivar. Always giga monitor. Kag kay Mary Ann Gumire.
Mamayo lang nga pamati. At thanks gito to Ligay Villares at Chivar. Salamat man. Philip Ken Alonzagay, tutu Ken, mayong hapon. Madamugin nga salamat sa imo. Kag, kay Cart Razel, salamat gid. Sumisigla Tawe, listening sa imo program kay sa Action Radio. Hello sa family Fernandez kag Joanna, Wenli kag kay Ashley, kay Mama Titing Valencia, Kisha, Lance kag Zian Matthew from Novi Valencia, Supaldo. Diraman sa may Camelot of Meadows, kay Miss Cherry Alimbo, kay Miss Mary Finavales. Thank you. Mayong hapon dire sa inyo. Marilo Travilla Catinoy, salamat kay MLG Abaring. Good PM, Tita Wilma. munting Marilo, yes. Watching from Mansilingan, please greet naman akong bana nga si Ali Sibuha. Kagang mama ko nga si Erlinda Sibuha, sang Bulanon Sagay. Thank you po and God bless. Ay nga mga anak ka mo. Action Radio, Masaliga. Okay, dara sa may barangay for Himamaylan, sa kay Kasire, sa kay Asusena Kasire, so titawe. Okay, alas 2:18, relax lang anay, si Tita Will, mamagabalik pa pagkatapos man sang pila, ka mga importante nga mga commercials. Agapasang banwa mabugaw nga hangin agadapyan na ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Makulong yun kag negosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon kita magapadayon Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kaintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio. Salamat. Nanay Panyawan Liniment, yes, syempre ang Panyawan, manunggal ini sa aton pulong, makahatagid alibyo, makabuligid sa inyo mabatyagan nga pagpalamuypoy, pagpalanakit sang inyo sini liog sa likod nga parte, pagkadto sa likod, pagkadto sa inyo hawak, kag balikawang pagkadto sa batiis, nan. Kung may arthritis ka pa, kag may rayuma, ay nagahambal ko, hindi ka magdula sa Panyawan Liniment sa imo tupad. Ilabi na sa aton mga young ones. So, sa aton mga senior citizen, ang Panyawan Liniment. Nami, gina siya ipamanyos kay nagapalanupsop, gina sa imo kaugatan, sa imo mga kaunuran, sa imo mga joints. Ilabi na nga, ang panahon subong init, tugnaw, ay ambot lamang gilido. Hindi mo maeksplikar gani sa nahambalan ni Tito Wilma, ang Panyawan Liniment, hindi mo gid pagdulaon, ha? Para magbatsyag ikaw pagpalangalay o kung gamat-amat na ganing sintomada, banyo si sa gilayon sang Panyawan Liniment. Ina produkto sang SED Pharma. Kag siyempre distributor is SED Marketing. Pwede na ito nila mabakal sa mga nagkalain-lain nga butika dira sa inyo tag sa kalugar kag dili man sa amon sa siyudad sang Bacolod. Ara available sa mga butika sa tubangan sang Corazon, Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital kag dili man sa Kilid. Okay? Nga mga butika sa idalom sa Action Radio sa Jex Marketing kay Miss Eva Sangco. Pwede mo dira mabakal ang aton Panyawan Liniment kag ang aton man Panyawan Herbal Capsule kag ang Celebrity Kojic Soap. Yes, Tita Wilma. Pero kung ang kinahanglan gani sa nahambalan ni Tita We, ang mga matahom kag pras ka nga bulak dala arrangement, personal ninyo nga pagkinahanglan o kung sa kung anuman nga mga events, ara lang sa likod sang Bacolod Bay Center, Ferrero Street ina. Dira nahamtang ang Johnny and Christine Flower Stand. Pwede ninyo makontak ang cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Si May kag si Tintin, mag-entertain gid sa inyo. Yes, padayon man kita, Tita Wilma, sa aton sini topiko karon nga hapon. Ano na to gani, Tita We? Hambal ko gali kay ng luyanan. Ang luya nga ginahambal ni Tita Wilma, amo nang aton i-share sa inyo sa sini iya nga hapon. Kay tikabalo kita ang luya, isa ini sa mga ginakabig naton nga superfood, di ba? Ginger, kung English pa. Sa aton luya, kung sa Tagalog luya, di ba? Makabig ini naton isa sa mga superfood tungod man sa kadamon sa iya mga health benefits sa aton. Sino man sa pagtuon ni Karen Ansel, isa ini ka medical specialist, ang luya, hindi lang niya basta-basta suno sa iya nga ginagamit sa pagluto na ingrediente o kon pangpasabor sa mga ginaluto nga pagkaon. Kundi halin pa sang una alternative na niya ang luya, na ginagamit niya sa pagbulong, di ba, medisina o kon effective sa masiling naton pagbulong. Na kag napamatud-an gid man nga ining luya nga ini kuno ining ginger rose nga ini may ginaangko ni siya nga makabuligid para sa pagpahubin sa imo abaw anti-aging ni sa mo, no? Luya, anti-aging, anti-inflammatory, antimicrobial, antifungal, kag madamo pa. Pero tawi, ano pala ang iban pagid nga makuha na ito nga mapuslanon iya sa luya. Ano pagid ang iban nga benepisyo sa ni? Nagapapaskog sa aton resistensya, di ba? Ang permi nagakonsumo sang luya, no? Or kung let's say ginger tea sa tika, no? Ano mo na sang nahambal nila, ginger tea namin lang napamatian kay English, pero taho na. O kung ginger lozenges, kita nyo na, mayara siya, na? Ang ginger lozenges, mayara na, ginausap-usap nga, pwede bubblegum na siya, pero manami na siya. Makabuligi din na para nga, makigbatuan ang mga infections, kag nagapabaskog man sang aton resistensya. Okay. Nami na siya sa mga pasyenteng madasig bala ang recovery, no? Kagay ng mga bag-ulang na ulumpawan sa ila masakit na kay dasig manumbalik ang ila sini energy.
pang-relieve sa mga period cramps, sa mga kababainhan naman na iya. Ay, hindi na kinanglan nga mag-antos kasi imo menstrual or period cramps, kaya nga ang ginger tea o kung ang lozenges, very effective nga pang-relieve ini. Ginakabig ini nga ibuprofen alternative, di ba? Pareho lang ng epekto sini sa mabakal naton nga over-the-counter nga pain reliever sa butika. Pero ang luyaya wala side effect. Effective nga anti-aging, di ba? Gusto siyempre pampagwapo, pero mas barato in a natural way pa. Mano ka pa kundi magluya. Siling nila kag nagaangkon maninisay mga antioxidants. Antioxidants, syempre, nagabulig na nga maprotektahan na aton sa skin. Maprotektahan na aton sa skin from free radicals. Mga mahalitan. Ano mga free radicals sa aton sa skin, Tito Wilma? Pollution, isa na. Ang ultraviolet rays na dugang pag makagkuba na sa makinis ka manami mga skin, binom ka balaluy, kaon ka balaluy, kag nagapadasing man sa pagguba sang imo collagen nga kinahanglanon gid sang aton skin. Ang kunman, siyempre, nga antioxidants sang luya, ang makabulig pag ginantaw production sa imo collagen, di ba? Para nga magapabilin nga makinis kag matahom ang imo skin. Sa mga nagakaon da, nami man isa sa mga nagasuka-suka, di ba? Familiar ka muna? Yes. Kay nga true ginaya siling nila kay makabulig na para sa mga may hangover, bala hubog ka kagabi, na inom ka luya, na sinang naghihilab ang sulok-sulok, inom ka luya, laga iluya ka pa imna, wala ng ginger tea na. Sa mga nagabusong, pagin sa mga nagapanamkon, inang may mga morning sickness, di ba? Mga nagapanamkon, yes. Inang mga nagakahilo sa biyahe. Iban gani ko nagabiyahe, makuha na sila luya, kag ugumon, para hindi ko na maglingin nila ulod. Na, true. Kag, yes, bisan pa sa pa-recover sa chemotherapy. Tested and proven. Nami ginangluya para hindi ka magsuka. Kaya kung magsuka ka, ma-dehydrate ka. Di ba? Kag magluwas pa na tawi. Nagapabuhin pa sang bad cholesterol na. Pamatudan na, pamatudan, kagin pamatudan man sa mga expert, nga ang luya makabuligid para mabuhinan ang kag mapanubo ang aton LDL cholesterol levels, amo ng bad cholesterol nga okay gid para malikawan ang sakit sa heart at sakit sa korason, kag iban pa nga mga balatian. Kabalo na ta subong, epekto sa COVID-19, nagapigado ang aton sinipangabuhi, kadamo sa aton mga kauturan, ang nagahimo na lang mga alternative means ba para sa aton adlaw-adlaw man nga tanan. May aragan ni ang pagbugtoy na saga pagpatapos siya paligop kag pang toothbrush siya ugong luy ay pertino pero manami gid try niyo ang luy alas 2:30 Action Radio Philippine Standard Time. Syempre Tito Wilma ato nanay Golden Sun Finance Corporation sa aton dira mga kauturan. Plano ninyo mag-loan or need na gid ninyo ya ang kwarta tungod sa karon nga pigadon, basta in good purpose lang na iya. Kung ano mga katuyuan ninyo nga mga maayo, syempre gusto ninyo real estate loan, SSS or GSIS loan, car loan, truck loan, salary loan or personal loan, whatever nga loan, inquire ka mo sa Golden Sun Finance Corporation. Pwede ka mo makabisita sa ila opisina nga nahamtang sa LN Agustin Drive and Lopezina Streets, Bacolod City. Kung magsakay ka mo sa jeep shopping, na agyan yung ginada siya. Pwede man ka mo magka-contact sa cellphone number 0925, ano ganito 708-8424. Again, 0925-708-8424. May landline man sa 434-8788 kag 707-6730. May mga branches man ang Golden Sun Finance Corporation sa Bago City, Kabangkalan City, Victoria City, Silay City, kag Subong man sa Dumaguete City. Relax lang. Mabalik na si Tita We para sa mga nagaulat sang ila zodiac sign para sa iton horoscope. Pagkatapos ang aton commercial break.
kadapya na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo. Alas 2:35 Action Radio Philippine Standard Time. Ato na Dr. Pinoy Squalene Capsule 100% pure squalene. Wala namod chemical kag wala sa malay niya side effects sa aton ikayong lawas. Syempre kung ikaw kapoy, syempre kung kapoy ka way ka energy, di ba? Palang luya do pareho ikaw sang kandila nga nagakaupos ay kinahanglan mo gidya nga aton sa ni oxygen capsule. Ang Dr. Pinoy Squalene Capsule kay nga ginadugangan niyang supply sang oxygen sa aton lawas para aton ma-meet ang oxygen level requirement nga kinahanglanon naton adlaw-adlaw para kita mangin mapagsik adlaw-adlaw mabaskog ang aton sini immune system may ibato kita sa mga bacteria, virus nga ini nga makahalit gid sa aton lawas. Pagbugtaw mo saga Dr. Pinoy Squalene Capsule sa gilayon. Pero kung may problema kita sa aton ikayong lawas may ginabatsyag 3 times a day, 30 minutes before ikaw magkaon ng pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule,
Kag kung ikaw man may palaman ko tanon sa iton produkto kag sa imo ginabadyaga nga aton Dr. Pinoy Hotline 441-1299 kag nahamtang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Lopez, Mandalagan. Mabakalina sa mga butika man dira sa inyo tag sa kalugar diri man sa amon sa siyudad sing Bacolod ada available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Alas 2:37 Action Radio Philippine Standard Time, mayong hapon lang na kay Cart Razel. Good PM, Tita We. Kamusta? Hi lang ko no sa iya sa Ripores family. Okay. Salamat man kag mayong hapon sa imo. Kay Inde Maria Luz Grijaldo Macunat, good afternoon. Kay Erwin Gonzalez dira sa may Maaw. Good PM. Ari lang kami ga-monitor. Upod kay, upod muna na da sila. Mayong hapon lang dira kay Coco Franco. Salamat gid Erwin. Kag, kay Tutoy Chani, mayong hapon dumayo ha. Kay Inday Mona Dinoy, kamusta na ikaw dira halong man? Kag kay Ma'am Ochida Haruka, Ma'am, good noon. Thank you. Good afternoon. Stay healthy lang, ma'am, na? And keep safe. Bia Jonathan, yes, mayong hapon. Tita We, greet ko lang ako, nanay. Avid listener mo, gid si Nanay Nita de la Serna, gapamati, gid sa imo sa radyo, diri sa Barangay 10. Mayong hapon, Nanay Nita de la Serna, salamat, gid. Kay Tarik, ando pina, noy maayong hapon, maayong man nga pahuway kag pagtanaw, na pag-upod sa itong sa sining hapon, na. Okay, Cart Razel again. Kay Marcos Salibio, salamat. Alas 2:38 na, Action Radio Philippine Standard Time. Relax na, na. Sa mga nagaulat sa ila horoscope, sa mga nagaulat sa ila horoscope sa karon iya nga adlaw Sabado, Hulyo 11, tuig 2020. Yes, sa mga nagasaulugan na isang ila birthday today, happy birthday. Kag sa mga magasauman nga nagasaulog sa ila wedding anniversary, happy anniversary. So sa inyo nga mga celebrator, good health lang gid ang wish naton sa inyo, more blessings, kag be happy. Kung may celebrate, i-celebrate lang, pasalamat lang kita. Okay? Una-una naton ang zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer na tao, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Ang inyo horoscope Cancer. Ang imo masaksihan karon nga adlaw, amo ina ang magahatag sang pagbag-o sa imo kabuhi. Basta para lang sa kaayuhan. Kung may magwa man nga oportunidad, opportunities. So, kung may magwa man nga oportunidad karon nga adlaw, yes, i-grab mo na sa gilayon. Kag paminsaron, tun-an mo man sang maayo, ang estado sa imo balatyagon antes ka man magsulod sa isa ka relasyon. Cancer, maswerte mo nga mga numero 8, 15, 25, 40, 47 kag 44. Silver is your lucky color. Sa mga Leo, mga netaw Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Yes, Leo, tinguhaan mo nga mahatagan sabat ang mga minor improvements sa adlaw-adlaw mo nga trabaho. Ang imo na batyagan kung ang imo man panagupnop amo ina magaserbi nga gamay sa imo sa pag-atubang sa nagkalain-lain nga mga circumstansya nga imo ma-encounter bugos nga adlaw. 8, 13, 19, 21 kag 27 mga maswerte mga numero. Brown is your lucky color. Silo kita sa zodiac sign nga Virgo. Ang mga Virgo naman, mga natawag Agosto 23, tubtub Setyembre 23. Ay, Virgo, hindi pag-ihigot ang kaugalingon mo sa isa ka pangako nga posible makahatag sa imo sang kapahamakan. Kag isa mo man kabago nga kakilala karon nga adlaw magahatag sa imo sang madinuagon nga adlaw. Pero kilalahon mo man siya sang lubos. Mga masuwati mo nga numero 1, 9, 13, 19 kag 25, lucky color lavender. Sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Libra, ang isa mo kabag-ong social connections, amo inang maghahatag sa imo sang popularidad nga ginatawag, na? Kag matakos mo man ang pasensya mo karon nga adlaw tungod isa sa imo
pamilya ang magapasaway. 3-17-22-33 kag 44 mga masuwati mga numero. Purple is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, Oktobre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, si saa ang epekto sang imugin panghambal sa imo isig ka pareho. Abi o si sa kung ano ang i-reaction, anong epekto sini sa iya. Kag talupang dun mo man ang imo previous relationship issues, kag kuhaan sang leksyon. Leksyon nga makabulig sa imo ginatubang na naman nga sitwasyon sa karon. Kinahanglan maghalong ka, halong man ikaw sa tanan nga kahigayon. Scorpio, 11, 15, 25, 32, kag 41 mga masuwat ni mga numero. Sun yellow is your lucky color. Yes, Sagittarius, sa mga natao naman, ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob, Disyembre 21. Sagittarius, stop, look, and listen. Kinanglan, untat ka gen, manilag ka, kag magpamati ka, antes mo padayunon ang anuman nga ginaplano mo. Exciting ang ini nga adlaw para sa imo. Kay nga wow, do ginali kada sang crush mo ay sa mga singles na nga Sagittarius may isa ka concern nga posible magpalapit sa imo kag maghatag sang paandam angot iya sa plano man nga pag-invest o si saon mo gid kay basi ikaw mabiktima. Okay? 5, 7, 25, 38 kag 44 mga masuwati mga numero. Peach is your lucky color. Nabatian naton ang unang gabahin sa aton man pagbasa sa inyong mga zodiac sign para sa aton horoscope. Relax, balik pa si Titi Wilma sa dugang ng mga zodiac sign pagkatapos ang aton commercial break. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa.
Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Standard Time, alas 2:47. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Nga ito naman Zentone Plus Coffee Mix. Ang ito sa ni kafe, nga suwabi nga aroma, suwabi ang timpla, kag suwabi ang sabor. Kafe nga healthy na bulong pa para sa inyo, tungod ining himuhalin sa balunggay Zentone kag soya. Kinahanglan hibaluon man naton kung ano ba lang makuha naton sa isa katasa sa Zentone Plus Coffee Mix. May vitamins na, may minerals pa, kag insoluble fiber. Inang insoluble fiber nga ina, nagabulig na sa pagtinlo sa aton colon o kontinae. Nami, kon ang imo gamiton nga kafe sa imo pick up, especially sa Eden Coffee Bar. Zentone Plus Coffee Mix. Mabakali na sa mga tsindandera sa inyo tag sa kalugar. Pwede man dira sa Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center nga nahamtang sa tubangan sang Paglaom Sports Complex. Mayong hapon man dira sa kay monitor. Fredo. Yes, dara sa may Murcia. Palihog lang ko tamyaw, Tita Wilma. Wala untat nga monitor sa Action Radio. Si Fredo kag si Joe, pod sila nga gagaling humay. Sa tiya ko na sa Mamaylan City, kay Chay Sonny Tamayo Castro, kay Josephine, kay Ruben, kay Bebot, kay Gisani Boy Obero, Subuman Sabana, ko Rizalde, sa Sumag, Bacolod. Ang gatamyaw ni Nita Obero, sang Candoni, salamat kid kag mayong hapon man sa imo dira. Kag, yes, Tita Wilma, tamyaw ko apo ko, Micah Baxter. Ang nagatamyaw, Lola Yolanda Pasamante. Inday Neil, taga Murcia ko, Tita Wilma. Okay, salamat kid sa imo man pag-upo diri sa aton. Leonila Obiera, Parenyo, agay palihog lang, lawag. Akon nga lantawi, kay gapamati, gid ko ba? Siya lang may Jelma, kay John Auhagan, kay Pinky Huntupilye. Leonita Cosio, kay Aida Sapio, kay Jeffrey Manday. Sa inyo, salamat, gid kay Valencia Kenneth, salamat man sa imo. Bao, Tita We, oo. Mona Lisa Oquindo, salamat man. Kag, syempre, dira kay Nanay Girum nga gwapa hambal ni Inday Ron Dinoy. Kay Ruming man mayong hapon lang dira sa inyo. Sa Dinoy family. Kay Wilmark Liego, Tito Wilma. Please lang pag-greet family Liego and Adventura family. Kag sa tita namon sa Germany kay hindi ko ma-open. Pasensya yan. Ara lang sa bilum-dalom, hindi ko ma-scroll down. Pasensya yan. Okay, alas 2:49 pero Tita Wilma, nga ito na DTX 500 capsule. Makabuligi din sa pagtinlo sang imo at hay pagi sa pag kuha sa mga toxins sa mga ginakaon naton kag ginainom adlaw-adlaw. Syempre, DTX 500 capsule. May pinakamataas nga auric value, gani ini amo ang power, antioxidants nga amo naman ay nagawash out sa mga free radicals nga yara sa atong dugo. Nga amo ang rason sa pagkadamit sa atong siniatay. At tandaan lang gid nga sa DTX 500 capsule, ikaw ang protektado sa delikado nga fatty liver nga kung imo gani pabayaan, magaresulta sang cirrhosis of the liver or ano tawe, cancer sa atay. Likawan gid nga magubag ang atay, kinahanglan DTX 500 capsule adlaw-adlaw. Pwede natin mabakal online. Paagi sa pag-login sa www.kalusuganyan.ph ara man sa Kalusugan Yan Facebook page. Pero ang authorized online distributor sa DTX 500 capsule, amo ang Doc Samaritan Alternative and Wellness Center, kag ang Klinika di Alternativo Medicine. Relax na itawe, ha? Relax lang gid kay tapuson taan na ang mga nabilin nga mga zodiac sign para sa aton horoscope. Di na kita, ara na kita sa Capricorn. Ang mga Capricorn ni tao, Disyembre 22, tubtub Enero 19. Capricorn, ang imo horoscope na gasiling. Madrama ang adlaw mo, pero
halos maangkon mo na ang kalipay kagadalaan. Sige lang, go lang, amay katapusan gid ang tanan. Kay Capricorn, hindi ka matingala kung madamo ang magapalapit sa imo karon nga adlaw. Kinanglan mahinalungon ka lang. Kag hindi ka gid magkalipat sa mga tawo nga serbi nga taytay sa imo pag or manangin instrumento para sa imo kaayuhan. 7, 19, 25, 29 kag 33 ang mga maswerte mga numero. Yellow is your lucky color. Sa mga Aquarius naman, Enero 20 to Pebrero 18, yes, Aquarian ang imo desisyon. Amo mga hindi ka sampot sa resolbar. Namo na yan. Ang imo desisyon, amo ang mag-resolbar sa issue nga manindugan kag at hagon ang limitasyon. No. Hindi kung gintindugan man nila, kundi may paaboto na ta, no? Ay, ABS. Ay, hindi ka basta-basta man, Tita Aquarius, tuya ha. Hindi ka basta-basta magsalig sa iba na Aquarius, kaya nga, dapat himuon mo gid ang dapat mo himuon. Kag kun ano buhatan na, hindi mo na pagpabuwasan pa. Okay, 9, Justice 22, 35, kag 45, mga maswerte, mga numero, maroon is your lucky color. Sa mga Pisces naman, Pebrero 19, tubtub, Marso 20. Hindi pagbato ng responsibilidad kung hindi mo masarangan nga tungdan. Ha, Pisces? Hindi mo na pagbatunon kung hindi mo masarangan, hindi mo, ano mapasalig kapag tapos wala. Salig, ang himuon mo lang, mangin honest ka sa kaugalingon mo, kag ipakita mo lang, ka masarangan man, ang masarangan lang sa kaugalingon mo. Yes, Pisces, ti una para ihayag mo ang imo ginaangkon nga kaalam kag abilidad. 1, 9, 23, 39, kag 45. Mga maswerte mga numero. Sapphire blue is your lucky color. Yes, Aries, Marso 21, tubtub, Abril 19. Kung ano man dirang work plan mo, sundain na subong para hindi ka magsalasala. Kag madamo ikaw sa matapos karon nga adlaw. Hangamuyo para ma-attract mo ang kadalagaan, ang kaayuhan para sa kabuhi. Kung may opinyon ng isa sa pamilya mo, pamatii man, kag kinanglan, mangin sensitive man ikaw para sa iya karon nga adlaw. 3, 15, 22, 27, kag 35, mga maswerte mga numero, yellow is your lucky color. Yes, na mga Taurus na naman, mga nataw Abril 20, tubtub Mayo 20, Taurus. Ma-attract mo ang mga mabinuligon nga tao kon positive ang mindset mo, kag mapadayon mo man ang mga maayo mo nga ginahimo nga kaayuhan para sa iba. Likaw ka sa mga wala pulos ng istorya in short chismis, parang wala ka mo, pakalino. Sakit lang ng ulo mo, bay ida sila. Mga maswerte mo nga numero 3, 11, 25, 41, kag 43. Honey yellow is your lucky color. Kag sa mga Gemini naman, Mayo 21, tubtubunyo 21, ikaw Gemini bugos gidyang pagsalig mo sa kaugalingon mo nga ikaw amo ang manage siyang negosyo. Okay, kung may negosyo, okay? Magpa-feng shui ka para magapadayon, mangintayuyon ang pag-attract mo sa swerte. Kag abi mo, isa kalikom mo nga admirer, ang imo madiskubrihan karon nga adlaw. Mga maswerte mo man nga mga numero 5, 11, 23, 30, kag 44. Your lucky color is platinum pink. Nabatian neto nga itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope sa karon nga adlaw. Yes, ang aton man anay nga Xanthone Plus Gold, amoy ning pinaka-epektibo nga food supplement nga ginapangita mo tungod nga worry ikaw sa imong mahigko nga dugo, gani kinanglan malimpyuhan na siya. Para mangin maayong dalagan sa imong dugo, mangin matinlo ina maka-function man sa maayo. Ang Xanthone Plus Gold tandaan mo nga mas paini nga ginpabaskog, mas pa nga nangin maayo kag mas pa nga epektibo tungod nga may additional na siya nga extracted
sang amarguso, mangustin, balunggay, ahos kag spirulina. Tandaan mo, Xanthan Plus Gold. 14 pesos and 50 centavos. Mabakal mo sa imong suki nga mga butika. Balik si Tita Wilma pagkatapos sang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Action Radio Philippine Standard Time, impunto las 3. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One,
have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Amen. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuong sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglatom sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Amen. Kag salamat man sa itong mga palangga nga mga tagpalamati sa inyo pag-upod kay Tito Wilma sa pagpangamuyo sang Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Kag syempre man, ang itong anay Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia, natural sugar ina siya. Ang produkto sa Dr. Alfred's nga may US FDA seal of approval, syempre 100% pure mangosteen natural, kag 100% organic. Pinakamayo ini sa mga kabataan, na? Sa mga nanay pag nga bago lang nagbata, mga nagapasuso nga mga nanay, hindi ni siya dali-dali nga makapahugos sa inyo. Ang atong sa ni Dr. Alfred's Choco with Stevia. Ha? Nami manis sa itong mga kauturan nga naga-edad 60 pataas, ha? Kay ini kumpleto sa protein, vitamins kag minerals nga makasiguro kag nga natural organic kag wala preservative. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Choco with Stevia. Ato ni nababakal sa mga suki ninyo nga mga butika, ara tanan available sa Wacom Chinese Drugstore, sa tanan nga Sincere Drugstore, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Okay? Yes, Tito Wilma. Okay, Bert Stans, dama yung hapon lang, ha? Salamat gid sa imo. Manang Mercy, get well soon. Kag kay Manang Perla, drama yung hapon man. Kay Dr. Rosemary Reyes, dira sa Barangay Villamonte. Kag kay Mesa Parlor, sa kag kay Diday man. Ha? Okay, salamat gid. Ay may ara, dagaliga hambal. Dito di kagi nakita ko. Nga tawi paliw pa palawag manda sa kahanginan kay Tin Parkon. No? Tin Parkon, tani dulong muman anay ang bata ni Raymond Marcelo Regalado kay nahidlaw na gid siya kuno sa iya anak na. Okay, so si Tita Wilma magapaalam na, pero ang eton man Bible verse for the day.
Halin ini sa Jeremiah chapter 10 verse 1 to 3. It says, O Lord, I know that the way of man is not in himself. It is not in man that walks to direct his steps. I can't say goodbye. Salamat gid sa inyo mga palanggan naton nga mga tagpalamanti. Pasensya lang sa wala naton malabutan nga mga mensahe. Apang sa gihapon si Tita Wilma padayon man nga nagapasalamat sa inyo tanay. Happy weekend sa inyo. Happy Family Day and Happy Sunday para buwas sa Lunes na naman. Standby sa matawang nga drama mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon